Basta ganay may kabastusan, no? Basta ganay may kabastusan, bo abtik gid sa inyo. Itag nyo gidayon ako. Amo na ginahambang katutod nga ganay partido PPP pongko plus automatic ay subong nga punto por punto baw Diyos ko. Daw malawig ang aton nga pagaistoryahan. Gani tugudan ko na dayon. Nga akinahanglan hukson ang tsupon sang sagrado nga bibiron. Bongga, title pa lang na, title pa lang. Amo na dayon. Nga akinahanglan hukson ang tsupon sang sagrado nga bibiron. Siyempre, halin naman sa aton nga suki. Sa atong pinakapaborito nga si Radyo Marites 2.0. Bago na nga lang si Mong. Bago na siya. Nagtagbaylo na siya sa may 2.0. Ano bala ka-upload ang imbutido nga wala gin kortihan ang ulo? Amo ni ang aton pagabasahon nga pagsaysay ni Lorna nga may bana nga putsyong. Ora na, si Lorna nga may bana nga putsyong. Ako si Lorna mga ka-virgin, 40 years old. Kag party ini sa bana ko nga si Simon, 52 years old. Oo, magulang siya sa akon. Kag isa siya ka negosyante diri sa Iloilo. Mga 10 years na kami ugdanay ni Simon, kag hindi madali ang ako na agyan sa iya. Tama gid ka lang to. Nga experience siya. Awa na ba ni Lorna? Wala man ko kabalo pero huupot siyong nga murion ang napamana ko. Ano ay nga sitwasyon ni Lorna? So ulit? Wala man ko kabalo pero huupot siyong nga murion ang napamana ko. Taga-antiki ako, kag sagrado katoliko ang amon pamilya. Amon na nagpakasal kami anay ni Simon, bag uya malukit ang akon lunga. Virgin si Lorna. Hindi ko gid malimtan sadto sang tapos namon kasal, nag-honeymoon kami sa Boracay. Syempre in love pa kami sa isa kang isa. Kag tanan mabakon ko sa iya. Sang hana na ako mag-urimos, sang maghimaya ka Maria, nga nagaluhod-luhod para magsuksok sang iyang imbutido. Hinali lang ko nakibot sang gintuon niya ang iyang mikropono. Boberti, kampiyon. Tuunay na yung mikropono. O hindi, nakibot ako. Daw katumbal, ini kataliwis. Daw katumbal, ini kataliwis. Sa punta, kagdamo, ini pulbura. Kagdamo, ini pulbura. Oo, ang more ya, gapilit sa lanik-lalik. Aragay, kalain. Ito kadamak-damak. Aragay, hindi ko na magsulitan. Kaya kalain, hindi ko na magsulitan. Aragay, sang iya ulo, nga mabasa-basa pa nga daw lamayo. Aragay, agay tila tawag, gadulong ako sang pan. Pero mga ka-virgin, kay first time namon, kagbana ko sa, wala ko gid mind. Ginlot-got ko ini nga naugat kalunok. Pero ang sabor, tama gid ka-upload. Bato na lotgot yapon. Donag sa langal gid ang muri nga pagit sa binoro. Nangin kinaandan na nga nagapamili-mili ako sa muri ni Simon sa akon matiwagang bubon. Kaya masin ka tuliton ko. Daw nagsalangal gid ang bag-ang ko, ang muri iya nga pait pa sa binuro. Nangin kinaandan na nga nagapamili-mili ako sang muri ni Simon sa akon mahiwagang bubon pagkatapos siya tasok. Samtang siya gapaturong-turong ang matyaguya, daw ginasirib sang pato ang akon puklo kay kabugain ni isang poison nga hindi maintindihan ang bao. Nakabata kami, si Pilimon. Si Pilimon mga ka-virgin, may nagtuk sa utok. Sorry lang yun yung kadlawan ko. Pero kay Garay Balaan, amo na nga nung kadlaw ko. Si Pilimon mga ka-virgin, may lagtok ang utok.
Isa ka bes, igda-igda ako sa sofa, samtang galantaw sang TV, kay kakapoy man sang ulo brown sa balay. Golpe lang ini nagpalakpak. Ganyan mo yung pilimon. Nagpalakpak. Nga may gas kag lighter sa kamot. Nagpalakpak nga may gas kag lighter sa kamot. Nga naghambal, look mommy. Look, your hair is siga-siga. Yay! Balintian mga ka-virgin. Nagsagrab ang buhok. Dali lagi hindi ko gwanta. Dali lagi. Balintian mga ka-virgin. Nagsagrab ang buhok ko. Kay gintot dan sang bata ko nga. Sang bata ko nga abno. Aragay. Daw tasagid ang napalak sa akon alimpuduan sang natabo ato. Gay, Diyos ko. Kaagi man, nga ginbaklan siya namon sang ido, madam. Nga golden retriever. Para may kalingawan sa pero, ginhigtan niya ini sa likod sang salakyan sang amaya sa liog kag nakuga. Baka kalugon sang golden retriever. Natak-an na gid ako sa akon pang idaron, pwede pa ako makabusong. Kag base, abno man ang akon bataon. Bastos batatan si Lorna ni ay. Dali lang yan, di na to. Nag-init gid ang akon ulo, kag napuno na ako. Ginprangka ko gid si Simon. Kag desidido na ako sa akong desisyon nga mapuli sa antiki mentras putsyong si Simon. Hindi na ako kagwanta, Simon. Malayas kami din ni Pilimon mentras ikaw isa ka putsyong. Silingin na. Palangga hindi man ko pagbayai, balaan mo nga nahuya na ako magpapaltak kaysa edad na akon, bisan lagari ang mautod sang akon panit, hindi na ni kadulot. Paagwantahan na lang bala. Madalis ni Simon. Ikaw da agwanta? Hindi ka magkadto sa amon, mintras putsyong ka. Nagpuli kami sa antiki, kag pagligad sang duha ka adlaw, ara na sa Simon nag-apas. Te, palta ka na. Ang ba ni Lorna? Te, palta ka na. Ang ba ni Simon? Wala pa eh. Pero ari na di si Choy Crispin diri na lang ni patira. Wala ako mahimo. Ginsekreto namon patawag kay Choy Crispin para mahuman ang seremonya. Choy, diri lang sa kwarto. Mapapaltak para may privacy. Hambal ko sa malam. Baw, maginuot man dira. Mas nami diri sa gwa. Ginpaypay ko ang 5 mil sa malam, kag dayon hambal nga. Ari Choy ho, mahanginan ka na sini, diri sa kwarto Damo kwartas Lorna. Kaya sige, kapong ko ang bata mo. Choy, bana ko ang putsyong. Ipos lang Choy Sekreto talang ni. Baw, kasaho ka man magpamili-mili sang yamure. Lang to pa na inday sa itlog sang kabayo. Naghipos na lang ako mga ka-virgin kay insakto man ang malam. Gasugod na ang seremonya sang pag-utod sa lanit-lanit ni Simon, gingunting ini pero nabingaw ang gunting. Ginpalpag sang kutsilyo pero nagtiko ang tagob, wala gid nakadulot. Hasta nga nagkuha si Choy Crispin sang samurai. Nga chimpo hapon pa para matapos ang amon problema. Kag piyugid, una nga gurot, gisi ang panit. Pero nagpalak-palak yang ungo ko nga bana. Ikaduha na tani nga hampak sang malam, sang hinali, nagkurog siya. Nasakam gid sang tangob sang samurai ang ulo-ulo ni Simon. Kag o Diyos ko, hindi na putsyong ang bana ko, pero nagtabog ang ulo-ulo. Hindi na putsyong si Simon, pero nagtabog ang ulo-ulo. Lipong si Simon, kag nakabugtaw ini, sang semikalbo na ang turon. Semikalbo na ang turon. Undaw anong kabudlay sa una magkasta ang putsyong, subong mas budlay pagid. Kay antes nga plok-plok, no, ang sound ng plok-plok, ang tunog magsulod, subong niya, New York.
Sulitan ko. Kung daw ano ka budlay sang una, magkasta ang putsyong sa subong mas budlay pagid. Kay daw antes nga plok ang tunog magsulod, subong niya New York. Kay daw gadok ko ini magsulod, nga daw ulo ka manok nga nagasunggod. Ano guys? Amo tong storya ni kuan ni Simon. Dason naman kita. Basta gani may mga binastos, tag lang ka mo dira, okay?